John Report Sunday Edition. Mabatian kada Domingo, las 5 to las 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga action reporters, balita nasyonal kag iban pa. Action Reports Sunday Edition. Upod kay Action Doral Cabato. Action Reports Sunday Edition. Maayong aga, syudad sang Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, kag sa tanan nga malabutan sa ato nga pagpangalagad, Action Reports Sunday Edition. Of course, karon nga adlaw mga ka-aksyon Domingo, no? Nobyembre 13, 2022. Gusto saan, ulo ko tagambal Nobyembre 1, buong 13 na mga ka-aksyon. Kag, pila nang gid ka days? 42 days na lang maka-aksyon. Antes ang Christmas, kag 49 days. Antes naman ang year 2023. Sa gihapon, ululupod kita subong umpisa las 5 sang aga, tubtub las 6, impunto sang aga maka-aksyon. Kaga sa gihapon, upod ang yung alagad aksyon Dorel Cabato. And of course, aton man pag-istoryahan ang pila ka mga balita, lokal, nasyonal, kag sa mga dalag ko nga balita posible magsulod sini nga aga mga ka-aksyon, no? Kag of course sa aton nga patrol karon, aton hibaluon ang iya nga paday nga paglibot sa syudad sa Bacolod. Upod na kay aksyon na Zil Menardo kay hibaluon tang sitwasyon kun bala matawhay pang dalanon. Of course Sunday, usually during Sunday medyo matawhay gid, no, kay wala sang trabaho, labi nang gaobra sa government, kag wala pa sang klase ang mga estudyante. Kag of course mga ka-aksyon, anong natabo tuya sa may Alihis Circumferential Road yaman, didto yaga tinumpok ang basura. Sinuna to ang naghaboy ang manggurong IPM, no? Kay may kauglingom na sila nga sanitary landfill. So, mga tawo, so anong tabo to man, dapat i-check in ang mga ka-aksyon kay magluwas ng kalain lang tawon, makaguba ina sa ikaing lawas ng mga tao, labi na nag-star dara sa malapit sa lugar, no? So, ano man, basi dra na lang nagpanghaboy ang mga tao, kay wala naging pangwa sang IPM ang basura, no? So, i-check ta na. Kay madumduman yung mga ka-aksyon sang naglaslas ang bagyo, ano ni nga bagyo, ang sang medyo naapektuhan man rin Bacolod, paeng to, doon nalipat ko. Pero naka-apekto bala sa kawayan nga bagyo, gito mga ka-aksyon, I think paeng. Kag naguba to, I think, do hindi magyan sang IPM to ang dalan pakadto sa ila dito nga sanitary landfill sa may Filisa. So basi amo nagyapon ng issue nga hindi madayon makolekta ang mga ang mga basura. So i-check ta na sa aton dra nga mga opisyal sa syudad sa Bacolod. Palihog lang kado kadamo ito sang reklamo kag kagapon pagkita ako baw perte gid kadamo-damo sang basura naga tinumpok lang dra sa may dalan circumferential Alihis, no? So kahapon natuto aton patrol mong with action Dale Salazar kag iya man didto nga lantaw ang lugar mga ka-aksyon. So kabay pang matagan ini sa atensyon sa aton iya nga mga opisyal sang diri sa syudad gobyerno diri sa syudad sang Bacolod. Okay? So sa subong mag-adlaw mga ka-aksyon, ang lakat sang aton iyang panahon, ang Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ ang nag-aapekto sa Mindanao kag Palawan. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, ang mangin magalumon o kun malugalumon ang panahon.
nga may talagsahon nga pagpanalithi o kon thunderstorm bangod ina sa localized thunderstorms mga kaaksyon. Mahinay tubtob kasarangan yung huyop sang hangin gikan ng sidlangan padulong namin na sidlangan ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Kag mahinay tubtob kasarangan naman ang pagdapya sang balod sa baybayon sang Negros Occidental. Ang adlaw magabutlak mga kaaksyon las 5:42 sining nga aga kag magatunod naman las 5:22 karon sa hapon. Ang temperatura diri sa Bugos nga Negros Occidental yara sa 27 degrees Celsius tubtob 32 degrees Celsius. Okay, so amo na mga ka-action ha. Sa gihapon bisan do wala sang ano tawag ni weather disturbance nga magluntad subong adlaw pero sa gihapon ang always tagid nga reminder sa inyo nga mag ulo aligmat gid mga ka-action. Especially ang mga magabiyahe may plano nga magpatikayon sang family day sa mabaybayon matabok pa sa isla. So ulo aligmat gid mga ka-action kag pabalugi kamo sa tagsa ninyo dira ka mga Philippine Coast Guard. Pero at least may idea sila nga may amuni nga pamilya nga naglakat sa amuni nga isla nan. So amo na mga ka-action, okay? Para man na sa aton nga safety. Kag good morning na da sa tanan nga nagapangape, nagapamahaw na, kag samtang nagapamati sa Action Radio Bacolod. Good morning dira sa inyo mga ka-action. Mailanda nga pagpangape kag pagkaon-kaon sang inyo dira ang mainit nga pandesal. Amo man sa naga-monitor na via Facebook Live kag YouTube, good morning sa inyo tanan dira mga ka-action. Okay? So, sige, las 5:08 Action Radio Philippine Standard Time. Pause kita na for some commercial breaks mga ka-action. Kag antes na gali, baw do malipat pa ko ang headlines ng aton nga mga action reporters kag correspondents. Of course, unahon tagi diri ang City Hall with Action Art Tayhupon. Tagpamuno sang CDRMO sa Bacolod, nagpaidalom sa seminar sang OCD angot sa Integrated Planning Course on Incident Command System o kon IPICS. Balita naman sa Bacolod City Police Office with Action Eric Magbanwa, persona nga nagtiro sa isa ka barbero sa Barangay Estefania sa atong Biyernes sang gabi. Tubtub karon wala pa makilala sang kapulisan. Sa ato naman ng mabalita, nagikan sa ato ng mga action correspondents, si Action VJ Apasible, isa kalalaki arestado sa drug bypass operation sa Banwa sang Hinigaran. Si Action Roger Guti, random drug test sa mga empleyado sa Cadiz Local Government Unit para masiguro nga hilway ang maini sa paggamit sang illegal nga droga. Kay Action Nelson Patenyo, magpakaisa, nakaangkon sang minor ang kapilasan sa lawas. Matapos nakabunggo ang ginasakyan ng motorsiklo sa Banwa naman iya sang Calatrava. Las 5 Jazz Action Radio Philippine Standard Time, mga detalye sinakaroon mga ka-action aton hibaloon. Kag sa sili nga kay ginan mag-pause kita for some commercial breaks. Kag sa aton pagbalik, aton na pagakuha aton patrol para sa iyang situational report. Hibaloon ang paglibot sa syudad sang Bacolod. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sa Las 5:15 Action Radio Philippine Standard Time kag sa gihapon nyo ginapamatian ang programa Action Reports Sunday edition. Upo nyo lagad Action Doral Kabato. This time mga ka-action ato di check ang patrol. Kaya karon pa dahil nga paglibot diri sa syudad sa Bacolod, kamusta ta ang syudad sa Bacolod subong nga Domingo nga adlaw. Sa patrol with Action Zil Minado. Action Zil, good morning. Action Dorel, good morning! Wow, Ayan. extend ka prolong ang imo. Good Maayo morning. gid ang imo nga morning Action Zil. Oo, gani. Kamusta? Okay, good. Okay, gid. Amo na yung mayo. Okay, gid. Hindi kay Okay, gid. basta kamustahon ka gani, ma'am baka gid. Okay, gid. Kay ma'am baka okay lang. Ay, do ka Okay hindi lang. do ka hindi Do ka gid ka okay. subo. Oo. So, Okay, gid. Kamusta sa Action Zil ang syudad sa Bacolod sa imo yang paglibot-libot siniman niya aga? Yes, si Action Dorel, diri kita subong no sa parte sa nga Bacolod City Public Plaza. Bugtaw na diri ang mga kauturan ta nga nagabaligya sa Action Dorel. No sa may palibot sini sa nga mga kapihan, sa ilang nga mga groceries, kon mga cheese curls, di ba? Mga biskwit. No, diri sa may palibot kasi kakasubong man ang iban sini nga nagabaligya sang RTW, bugtaw naman Action Dorel. Na si diri sa may sagwa sa nga katedral, makit-an man na diri naton ang tubag sa may tabok o sinisa nga katedral, may mga nagabaligya na sang dingka,
may ara naman action Dorel, no? So may atubang gani sini mismo, may ara man mga bulak na nagabaligya sini. Na sa nagbalik naman ng presyo, may mga ibos man kita nga magkitaan, no? Kagati kasubong man, no? Nga mga preska sini nga mga bulak makusulod sa may basket. Ang makitaan ta diri subong sa may Bacolod City Public Plaza action Dorel. No, kaya subong nga agta gani yung mga naga-parking na diri kay alas 6 may misa na, no, naga-parking na sini sa may sagwa sang ano tawag sa mga katedral na taga-sugod na gani. Oo. Amo na siyang first mass 5 action Zil, no? 5 a.m. gani ang first mass action Dorel. Ligad be ang ilan sini nga schedule 6 a.m. pero subong updated na 5 a.m. na. Tapos ang second okay. mass 6:15 a.m. no, ang third mo na 7:30 a.m. Basta ang pinakalas nga misa is 7:30 p.m. makaroon na sa gabi siniya action Dorel. Nasa Tedre sila ni Mana nagapangapi na na yung mga baligya diri puto, may mga bitso-bitso. No, subong nga nakagati ang iban nga mga tricycle driver diri sa action Dorel na makitaan man naton sa may sagwa sini sa katedral, no? Diri pa lang sa sagwa makitaan ta damo ang nagasimba action Dorel, no? Ngara sa sulod sini sa katedral kagati laka-laka man ang mga bangko na may social distancing sa gihapon. No? So amo man na kay gihapon, no? Mga bulak man sa gihapon kagati may ara pipila ka mga bulak niya nga naligan niya hindi ta makitaan. So na pila subong ang basket sa bulak na ang gagmay 100. Yes, nagbalik naman sila sa daan nila nga presyo na Dorel. Kaya sa pag-fiesta minatay, nalabalan na 150 ni. Subong nagbalik naman na 100. Basta mga may occasions taas man sini ang presyo sa nga bulak action Dorel. Nakagati subong makitaan ta naman diri ang mga jeep sini nga nagabiyahe sa ruta nga Punta Taytay. Saga kasubong man sa sabok no mo na ang mga naga-parking man sa gihapon nga naga-simba diri subong nga aga kaga subong wala pa kun may nasitaan nga mga naga-panilhig action Dorel no diri sa may Away pa sa kumpisa pa ni Leg action Zil? wala pa ka action Dorel na nalibot na ni namon wala pa ko nakita nga naga-panilhig kasi karon pa no kaya ti aga pa magay pero usually amo ni oras may ari na action Dorel mabasa na simba pa basi naga-una sila simba. Wala tulat-tulat. So far action Dorel na diri sa aton nga paglibot sa may syudad sa Bacolod no subong nga aga ang lakat sa nga trapiko normal pagkitama kay ti nakalaka pa lang sini ang mga salakyan nga aton nga makitaan sini kagati madamo na ang mga kauturan ta nga naga-jogging adre na sa palibot kay sa mga dalanon sini sa aton diri na sa may syudad sa Bacolod. Yes, kag action Zil. Action Zil? Dorel? Oo. Ang dito bala sa Dalan Circumferential Alihis bala, basi bala check mo to karon kung ano to natabo, kamusta to nahimo sa to mabasura. Kita mo to kapon ang post ni Action Dale. Yes, action Dorel. Pwerte gito yan, no? Ako gani alang-alang managuro ang IPM dira mga siguro mga residente da ang nagahaboy sa basura pero i-check ta karon kung ara pagyapon ang mga basura dira sa Yes. Dorel. I-check ta gin-action Zil kay nga anong rason kung di ba pumuluyo na naghaboy sa basura ti nga naghaboy dal sila kay tungod siguro wala ginakolekta ng basura. Correct, action so Dorel. lantawon ta na. Amo na nga aton nga ipamangkot direction Dorel, no? Kung sino ginadra nga naghaboy, no? Kung ang nagapangakot basura o kung ang mga pumuluyo gid mismo nung ara sa may area sila action Dorel. So checkeron ta action Dorel. Nakagati so far no nagamatamat naman ang subong na mga nagabiyahe sini Damo action Dorel na may mga taxi naman diri nga nagalabay sa may dalan sini sa nga San Sebastian subong nga aga kagati surbong ang aton diri nga kalangitan na medyo sa nasunaaw na diri sa may north nga parte action Dorel pero diri sa aton sa may Bacolod yan sa ako nga pagtanaw medyo magalom-galumon naman ni oras may bulan pa action Dorel. May bulan pa ya? May bulan pa Yes. Basi magabtanay pa na sila sang adlaw action Zil. Gani. Pinagtagpo sila pero hindi tinadhana. Ay, kalay. Sakit ba? Pero action Dorel, no? So far, amo ni oras lawalinong pa man kag matawhay diri ang aton nga syudad. Pero sa mga markets malamo na ya ang mga nagapangumpra subong nga aga action Dorel. Sa aton dira nga mga kauturan nga mga nagapangapi-ngapi, no? So mayo ang aga landan sa mga nagatan-aw dira via Facebook Live man action Dorel. So action Dorel amo ina ang update nga mahatag naton diri sa may syudad sa Bacolod.
Ini si Aksyon Zil Minardo, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo ginya salamat Action Zil sa imo nga situational report. So ato mga ka-action ipa-check ta to karon gi Action Zil kung kamusta to kado ka ano gi dito sa basura do kadamo gito ya. Lan taon ta to kung sino magito nagpanghaboy dito man. Sige. Kag good morning ha sa tanang nga naga-monitor via Facebook karon ipang tamyawon tagi kamo dira mga ka-action. So relax lang kamo dira. Kaya ubuson tagi ng mga panamyaw nyo karon, okay? So this time diri kita na sa aton yung mga balita lokal kag kahapon bala mga aksyon siya sa may syudad sa nga Silay, isa ka tricycle driver, no? Ang nadakpan sa drug by bust operation. So, nakuha to sa iya mga ka-aksyon, 142,000 pesos, no? Dra sa may Sitio Paradise, Barangay Rizal, syudad sa nga Silay kahapon, iya sang hapon. So, ining suspect nga si Amor Apinan, 54 anyos, sunod sa iya, actually, isa ni siya gali ka street level individual. So, sa mga sulusuyop-suyop, dabla ka nagabaligya ang mga ka-aksyon, hindi na kamuya kabalo kabalo na niya kapulisan, may amo ka mo na nga bisyo. So, ginahulat na lang niya sang kapulisan, nga matimingan nga mga ka-aksyon, nga madakpan dira. So, sabi nyo, kay tungod madugay na kamo nga naga-engage sa illegal nga droga, so dula og gyapon nagakadakpan now. Wala ka lang na timingan nan. So halong-halong gidira, hindi man magalong-halong nga padayon kag gyapon yung mag-engage sa illegal nga droga kag maghalong ka lang kay hindi gini madala sa paghalong. Kaya ara ka na ginaiya sa listahan, no? So likawin na lang na. Dira ka na lang sa imo trabaho nga iban nga trabaho nga legal, no? Ang imo na bala nga pag tricycle driver, bisan gamay lang income, importante legal ang maginapakaon mo sa imong pamilya. Halin sa legal iya nga binuhatan. So sunod diri kay ano mga ka-aksyon, kay Apinan, actually ang nakuha gid sa iya 142,800 pesos nga balor niya sa illegal nga droga. So kag diri siya kuno nagakuha sa syudad sa Bacolod sa iya supply. So baligin ako iya nga nagagamit siya, pero amo pa lang gito kuno ang first time niya nga pag baligya sang illegal nga droga, kag nadakpan pa siya. So first time niya man tani nga maglunegosyo, galing kay natapna na siya dayon, no? So lantawa bala, nagapaninguha ka, may rason mo ba kay tungod para mapakaon sa pamilya mo. Subong, ano ipakaon mo sa pamilya mo, kaya espisuhan, no? So, mas mayo na lang ng at least maka-income ka dara para sa imong pagsikad-sikad, makabakal ka bugas, kag sudan, okay pa na. Paano ko ron subong? No? Ano matabo si mo? Ano matabo sa pamilya mo? Nga. So, amo na, mangin ano ta mga ka-aksyon, mangin responsable kita nga pumuluyo, kag hindi kita sa mga pahapos nga mga pamaagi dira, kag kabalo ka na mismo ang kadamo na sa nagakapriso, kag kapatay sa illegal nga droga. So, iyan lang, idulaan na sa imo paminsarang handom nga magmanggaranon dayon, no? Especially ang aton nga gobyerno, perte ang kampanya batok sa illegal nga droga. Okay? Kag sa iban pa nga balita lokal, baka subo man tugali nga tabo sa Calatrava, bala mga ka-aksyon, aksidente dito bala sang Biyernes, kay tatlo dito gali yang nagkalamatay, kag 36 ang pilason. Inibangod sa matapos maaksidente ang jeep bala mga ka-aksyon dito iya sa may sitio proper, Barangay Malatas, Banwas ang Calatrava. Di karon ang suspect yara sa hindi man na siya makabig nga suspect kay wala man siya maginhimo nga krimen, no? So driver lang siya, driver sang jeep. Pero tigaling kaya mo na nakabutang sa sa blatter sang kapulisan. Kay para sa akong hindi man siya makonsider nga suspect mo doon namang krimen yung ginhimo iya kan aksidente mat siya. Pero tiya mo na ang driver, so ara subong sa prisuhan, ginpasakaan pag isa sang kaso nga multiple reckless imprudence resulting to multiple homicide kag multiple physical injuries, no? So ining driver mo si Jose Hikito Floren Condia, no? So amo na kasubok nga balita mga ka-aksyon kiti may nagkalamatay nga tatlo ka mga tawo kag 36 dring pilason. So amo na gani nga
ano ni mong nadulaan siya bala control mo, no? So, basi bala tamaan sila kadamo sa jeep. So, amo na gani nga especially kung may mga outing-outing ka mo makaksyon, nagaplano ka mo nga magsaka sa mga bukid nga area, kag jeep ang inyo sakyan abi, kabalo man kita nga kisa aga bisyo ginang mga jeep nga salakyan. So, i-double check nyo gina mga kaaksyon or kung pwede mahimo magwa ka mo sang mas medyo may kasarang bala nga biyahe bala sa nabukid yung mga lugar nan amo na para malikawan tayo ni nga sahi isang aksidente mga kaaksyon. So sa liwat condolence sa pamilya sa ning mga nagkalamatay sa aksidente nagligad iya nga Biyernes didto sa may Banwasang Calatrava. Okay? Kag sa iban pa nga balita lokal, ini naman mga kaaksyon, no? Dito bala sa natabo bala sa may Purok Luhod-Luhod bala barangay Mandalagan diri sa syudad sa Bacolod kay di ba doon nag-positive to sa Vibrio cholerae. If check to ang pag-pronounce ko. Andra sa may mga bubon dra sa may Purok Luhod-Luhod sa barangay Mandalagan. So ang Vibrio cholerae na mga kaaksyon, bakterya na siya nga ara sa kolera. No? So, tiyang ginimo, ginpamutangan na isang chlorine sa aton iya nga mga CDRMO, kag reklamo itong mga pumuluyo kay wala sila sang tubig nga mainom. Kay mga pilato kabilog nga bubo nang ipasirato, mga kadamo lang, mga kaaksyon, no? So, amo na, 24 oras sila nga wala sang tubig. After 24 hours, pila ka mga pumuluyo dito, ginbuksan nilang bubong nila, kanito sila guro kagwanta. So, ang hingyo nila subong, nga tani pabutangan sang linya sang basiwa. Kag wala to gali iya sang basiwa nga line sa ila, or ano na ganyan subong? Nalipat ko sang nag-partnership sang basiwa subong. Pero sige, amo na ano to gani man doon nalipat ko may lang to the rescue si Action Oliver, the birthday boy. Belated happy birthday gila kay Action Oliver. So Prime now, salamat gid. Prime Water, kay duwara sa kumpinser Power Watch, wala man nalabot ang Power Watch da. So Prime Water, so man ang ginahingyo sa mga pumuluyo nga tani pabutangan sang linya. Kagkabay pa nga mabatian sa aton nga mga otoridad ining hingyo man sa aton nga mga pumuluyo dira, no? Especially sa buong kolera, hindi gid basta-basta mga kaaksyon kining kolera isa ni ka infectious disease, no? So tagan tani sang igtulopangkod. Kag actually ang gobyerno sa Bacolod, especially ang Office of the City Mayor, nagpagwa sila sang listahan sa mga pagidbala sa mga water refilling station diri sa syudad sa Bacolod nga may permit, no? I think daw mo na may permit. So wala to nila ginpagwaya ang wala sang permit, no? So amo na dapat kabalog kita magpili, i-check naton mga kaaksyon ang ginakuhaan pagid naton sang tubig. Hindi basta-basta ining kolera mga kaaksyon. So sa mga pagidira, nagabaligya pagid may mga water refilling station, piyuan nyo man nga tinlo ang inyo dira nga gina-offer sa mga tao. Okay? 5:30 Action Radio Philippine Standard Time. So ma-pause kita na for some commercial breaks mga ka-aksyon sa aton pagbalik hibaloon ta na mga report sa aton nga mga action reporters kag correspondents. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Alright! So, good morning, mga ka-aksyon. Good morning na dra kay Jocelyn Arisivita Olak. Good morning, Eddie Laus. Good morning man. Si Lenny. Good morning sa imo, Lenny. Si Roldan Villanueva watching. Sino pa? Delmar Dizon Sibuyan. Good morning man sa imo. Si Roslyn Labrador Rizala. Good morning. Greet ko lang si Mama Anita Labrador. Papa Wilfredo Rizala and Tita Nelly Garzola. Tito Edwil Garzola, Nani String Rizala, kag Cleo Garzola. Friend niya si Sunshine Samoy Rose and Labrador from Inawayan, Kawayan. Good morning. Sige. Alan Hernaiz, good morning man sa imo. Kaya Sir Otay Benedicto, good morning. Happy birthday kay Mano Ortez sang Barangay 35. Salamat gid. You're welcome, sir, and happy birthday lang dira kay Mano Ortez sang Barangay 35. Rodolfo Soralio,
Good morning man. Kay Joanne Dukay, good morning. Patamyaw sa pamilya ko sa Cadiz, family Dukay kag Disuyo. Good morning sa inyo dira sa syudad sang Cadiz kag sa pamilya dira Dukay kag Disuyo, maayong agagid. Diego Val Flores, good morning man. Kaya Pilton Lipura, good morning sa imo. Naga-monitor siya dira sa may Tagaytay. Going to Tagaytay from Pasay City. Okay, sige, salamat. Kay Edgardo Lagon, good morning man. Ma'am Eleanor Fukuda, dira sa may Tokyo, Japan. Good morning, Ma'am Eleanor. Kay Diego Val Flores, happy birthday. Happy birthday kay Val and Thomas. God bless always. Sir Jegs, nagatamya. Ma'am Vanessa Mayo, good morning sa imo kag si Doc Matt Mayo. Good morning dira sa may Rochester, Minnesota. Maayong aga gidra sa inyo. Kay Miss Jinky Dialagdon sa may Phoenix, Arizona. Kay Sir Roberto and Ma'am Alma Alvarez Gallo, good morning dira sa inyo. Kag sa RG Boys sa may sa may Las Vegas, Nevada. Si Miss Josephine Lacson, Mr. Rodolfo Lacson sa may New York. Kag si Miss Lily King sa London. Sino pa? Si Miss Junoy Susel sa Singapore. Dumay na limtan pa ko, wow. Sir Philip Alonsagay sa Japan, good morning sa inyo. Si Miss Yvonne Besher sa may Germany, good morning, good. Kay Rick De La Peña, good morning man. Alex, good morning. Ram Pagunsan, good morning. Si Nila Chica, good morning man. Robert Pabon, good morning. Kay kumparing Jonathan Bia, good morning na sa imo pre. Mayroon ka pag libod-libod subong nga aga. Ti sambal na Zil. Damo to tao sa katedral. So, go ka to, no? Kay Ricky Makiling Lacson, good morning man. Buddy Astilo, good morning. Jerome Arroyo, good morning. Vergara Jeronimo, good morning. Kay Erlinda Perez, kay Andres Perez, kay Carmela Lacbanes of Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Good morning. Kay Vicente Gatilogo, good morning man. Roel Diaz, Franklin Panagiton, Cesar Piñarroyo, Manuel Roble, good morning. Novi Magapan, good morning. Kamusta ka madara sa may DSB? Kay Connie Laparan, good morning man. Tamyaw niya lang. Family Laparan, Labanyego, Turbela, kay Sparesha, ang gatamyaw. Si Connie Laparan sang Pandanon DSB. Si Sandra Nicole, good morning. Erlinda May, Solako. Kay Jare Escaler Villanueva, good morning. Thank you so much. Kay Janet Galpo, Dem Vinson, good morning man. Si Abner Pineda, good morning. Carl Kenneth Cañete, good morning sa imo. Leo greet sa mga pumuluyo sa Barangay San Jose. Banwasang Ibi Magalona. May agadra sa inyo. Patricia Jimenez del Castillo, Zalatra Noy, good morning man. Araman si Joseph Templanza, good morning. Kay Mama Nini Jean Cabato, dra sa may Davao City, good morning dra sa inyong mother. And see you soon. Kay Fed Jacosalem or Hacosalem, good morning. Jonalyn Ninyal de Cripito, good morning. Tamya ko kay RR. Joy kag Edgar Cipida, Julio Celis, John Dexter. Kay Kit Macariola, Karen Guzman, Lagar de Quila, kay Nay Nympha Villo, Gamelong, Nepunan, Galido Atido, kay Mehoge, Mehoge, ni Guro basa, hindi mo Guro pwede, Mejoge, no? So, ka pamati sa Action Radio. Salamat! Nels Zam, good morning. Araman si Louis Aldas Sr., good morning man. Si Rochelle Evangelista, good morning, happy Sabbath day. Kay Edwin Echanorique Jr., good morning. Rick Dichoso. George Piamonte, good morning. Yes, Ma'am Yvonne, good morning sa iyo and happy Sunday, Ma'am Yvonne, dahil sa my Germany. Kay Ninfa Ibanez, kay Samuel Cruz, good morning man. Si Ninfa Ibanez, dahil sa may Tangub, may aga. Navales Romy, good morning, dahil sa may Bangga Totong, Barangay Filisa, from Navales, RF? Okay, Richard Bailosis, good morning. Angelica Laika, good morning man. Si John De La Torre Yabot, good morning. Si Richard Bailosis, good morning. Si asawa ko nga si Chris Bailosis. Kay si Andrea Huelar, good morning man. Sir Philip Alonsagay, morning liwat sa imo. Si Alex Monteza, good morning man sa imo. Dara sa may
Barangay Takuling. Okay? Kag again, happy birthday sa tanan niyo may birthday today. Ano man yung okasyon, ano yung ginaselebradra. May lang da nga pag-celebra sa inyo. Okay? So, sige, wala naman sa greetings. So, karon dungagan tayo na mga kaaksyon. Magabali sa ato niya pag panumbalik karon na. Okay? Stand by. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para Las 5:40 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag sa ato niya pagbalik mga ka-aksyon, sa lasiling ora kaina mga reports sa ato niya mga action reporters kag correspondents. Of course, unahon ta mga balita ni aksyon na Eric Magbanwa, persona nga nagtiro sa isa ka barbero sa Barangay Estefania sa tong Biyernes sang gabi, tubtub karon, wala pa makilala sang kapulisan. Detalye sini with action Eric Magbanwa. Action Eric, good morning. Good morning, Action Dorel. Report kikas Bacolod na City Police Office. Tutup karon wala makanala sa Police Station number 4 ang persona nga naglutang kay Brian Diaz, 41 anyos, isa ka barbero, tumandok sa Purok Zone 4, Barangay Mambulak, Ciudad Sang Silay. Aminado, Action Dorel, si Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 4, nga mabudlay para sa ila ang magkilala sa persona nga naglutang kay Diaz bago nagasoksok inis ang helmet sa matabo ang paglutang sa biktima gamit ang 380 caliber pistol. Suno kay Goe, may nakuha sila nga CCTV
ini sa lugar sa di natabo ang insidente. Apang buron ini magluwas ang motor nga XRM pula nga ginasakyan sang persona nga nagtiro kay Brian Diaz. Ang dati kakaso nga rape kag 2 counts of sexual assault isa sa mga motibo nga gidalantaw sa paglutang sa biktima. Apang sa kay Guhi Action Dorel, wala naman sila sa konkreto nga ebidensya nga magtumod nga mugit ang motibo sa pagpatay sa biktima. According sa boarding house nga gina-boardingan niya, 3 months pa lang din siya nga nag-board. According din sa mga witness pumpo ni siya siya motor sa buwa sa boarding house niya. Gampang siya cellphone. Gulpi lang may nagtupad nga naka-XRM. Kasama lang ng gunman. Ginpunduhan lang siya. And then pag tangla yan, nga pagpundo sa tubang niya, tiniro lang siya dayan sa tsura niya. Kasama lang kalupok. Igo, siya din nalagyo ng aton na suspect. Bali, ang gitpungkuhan sa biktima taniya nga Yamaha, color black na motor. And then ang suspect nakapula ni siya ng XRM na motor. Tama ng ginasaryaman sa pagpalagyo. And then naka-helmet na sa pula, naka-t-shirt. Amo pangalan ng description sa mga nakakita. Niwangon ng mga tao, ang height ko ng mga 5'4", 5'3". Squatter area na din, amo lusan. So according sa mga bystander na talang pag-ani, kung okay, pagwaya din sa crime scene, pwede agya mo mariktasa or mapawala pa tuo siya. Doon di pa siya katultol guys dalan. Pero diri siya nagagi sa may gym, and then why na mabalaan kung either nagpagwa siya pa country homes or nagpagwa di siya pa barangay hall balang madalan, why na makita. Police Major Richie Gowe, Hepe sa Police Station No. 4 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Madamo gigyan salamat Action Eric kaga sa ilohantang balita kay Action Art ay hupon sa City Hall tagpamuno sang CDRMO sa Bacolod nagpaidalom sa seminar sang OCD angot sa Integrated Planning Course of Incident Command System. Detalye with Action Art ay hupon. Good morning Action Art. Good morning, Action Dorel. Nakigbahin sa 5 kadlaw nga training seminar. Sunod sa Iloilo si Bacolod, City DRRM Officer Dr. Ana Maria Laarni Punan, angon sa ginpatigayon nga Integrated Planning Course on Incident Command System o kon IPEX, paagi sa talatapan sang Office of the Civil Defense o kon OCD sa Region 6. Suro kay Dr. Ana Maria Laarni Punan, ang mga training seminar ang nakasentro angot sa pagproseso sang Incident Command System o kon IX operation. Dugang panipunan may mga masunod pa nga mga training seminar ang OCD apang ini ang mahimo nga patigayonon pa sa masunod nga tuig ang Integrated Planning Course on Incident Command System o kon IPEX, ang isa ka flagship program sang OCD sa idalom sang Republic Act 10121. Nag-training kami sa OCD, sa Office of Civil Defense and Planning, 5 days. Kung di may kami basic na incident command system bala nga training. There is level 2 na siya nga mong training sa planning naman. 5 levels na siya. Ang mga disaster during mga may ara, kita mga maskara, mga muna pala. Ako lang ang sa Bacolod, kay ano siya, ladderized na siya mo. So, ang next na kung sino naman ipadala namon. Tapos ako ma-level 3 naman kung may available nga training. Next. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art tayo hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo gid salamat Action Art kag sa ilohan ta mga balita sa aton mga action correspondents. Unahon tang balita kay Action VJ Apasible, isa ka lalaki arestado sa drug buy-bust operation sa Banwa sang Hinigaran. Detalye sini with Action VJ Apasible. Action VJ. Good morning, Action Dorel. Nagkahunong sa karon sa bahin sang Hinigaran PNP Custodial Facility ang isa ka street level individual na lalaki matapos ini ang gindakop sang Hinigaran PNP sa isa ka buy-bust operation sak nga alas 4:10 sa kahapon sang hapon, Nobyembre 12. Ginpatigayon ang operasyon sa may bahin sang Purok 4 sakop sang Barangay Gargato, Banwa sang Hinigaran. Ginkilalang suspect sa kay Danilo Pineda Jr., 35 anyos, soltero kang taga Purok 4, Barangay Gargato sa amuman nga Banwa. Ginpamunuan ni Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sang Hinigaran PNP, ang pagkasa sang nasambit nga operasyon. Nakuha sa mga operatiba gikan sa kontrol ni Pineda ang anom tanan ka mga magagmay nga mga sachet sang ginapatihan shabu, lakip na diri ang isa ka buy-bust item na nagabugat ini sa 0.15 gramos kag nagadangat ang balor sini sa 1,020 pesos.
Na-recover man ang 500 pesos nga buy-bus money, isa ka coin purse, kag cash nga nagalabot sa 150 pesos. Sa karon nakahunong sa bahin sang Hinigran PNP ang sospetsado. Para sa Action Reports Sunday edition, ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Madamo ginya salamat Action VJ kaga sa iluhan ta mabalita kay Action Roger Gutib random drug test ng empleyado sa Cadiz LGU ginaduso agod masiguro nga hilway maini sa paggamit sang illegal nga droga. Detalye sini with Action Roger Gutib. Action Roger. Yes, Action Dorel, blessed Sunday naman sa atol sila nga mga ka-action, kag mga balita Action Dorel diri sa bahin sang syudad sang Cadiz. Sa atol sila nga pinaka mga balita sa siling gipatigayon Action Dorel nga random drug test sa mga empleyado sang City Hall sa tong tinalikdan nga Biyernes. Sunod sa kay Mayor Mading Escalante nga kung ang empleyado madakpan sa buy-bus operation kay Manjari may ara na daw apat wala mo sa panahon ni Police Lieutenant Colonel Julian Dispi nga mga nadakpan bala nga mga casual kag job order. Uli ito traffic enforcer patong nadakpan ang Sindorel sa buy-bus operation. Kaysa sinigit patigan nga random drug test man mismo ang PDEA sa probinsya nga nagpatigayon siniman na kordon gina ang mga empleyado nga gipapanaogan sa memorandum order kay nabutang dito nga ini advocacy sang human resource management nga ang mga empleyado magkadto mag-report sa Cadiz Arena tintanan nato dito kag may mga ara nga kuan nga daan na daw selected na bala nga mga tao nga daw may ara na yang daan nga pagduda siguro ang local government nga gin-undergo sila sa drug test kaya hindi magindya sila nga tanan ginabi. Pero ang suro sa kay Mayor Wading Escalante sila niya lain man abing istorya kung nalakpan ka na kay kakas ka gindya sa serbisyo na yon kasi nalakpan ka mo pero iniya kung voluntary may tsansa pa action oral nga ipaidalom sa natawag nga intervention ng isa ka empleyado para nga maalalayan pa si Japon sang atol sininga local government. Pero sa kay Mayor Bading Escalante sa atol sininga istorya. Nadakpan ko yan, alay niya na istorya. Pero kung nagsa-drug test ka, voluntarily, you have the right to defend it. Self-incrimination na naman na nagsa-drug test kasi ang resulta, ganito ang resulta, sinabi, but nadabilas ang puntos na yung pag-drug test natin sila to show sa piniliyo na ang class ng gobyerno negative when it comes to drugs. Baka tawag nga, ko na ko siguro, addict siguro, nakasuyot ko, natawag nga, nangita ikuguro rason, hindi ko siya magkagda, so sila ba ito lang? Kaya kahapon, willing man, hindi so hindi magitan, nakiramdam na lang, so wala man ang first time na nakahandle, nakahandle. Wala mo, there is no katawag, every time sa feeling na magkatawag, if needed, si Engineer Lauro na ako, nila ako na una, para So, ang matabo sila Action Dorel nga ti kon job order, ti base kon nga daw medyo kataga sila kabalaka kung job order nga halimbawa ang magpositive. Base bla di Marinho bla sa 2023 bla. Kon ang nagpositive mabipiyado, for example, assignment order, kag ang mga regular abete may dalom sa inasawag nga intervention galing iti matabo sina kung may live credit ka pa timitra sa ka sa rehabilitation kay rehab ikaw so matabo sina with pay ka may live credit ka pa pero kung wala na ay matabo sina iti kinahanglan ka mag-file sang leave without pay samtang nga ginapa-idalom ka sa rehabilitation. So kabay pa, nga wala lang sang may mag-positive kay iti, muna, siling naton, may ara na nga daan nagkalanakpan ng mga empleyado sa buy-bus operation sang kapulisan. Report gikan sa syudad sa Cadiz para sa Action Report. Sunday edition din si Action Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio!
Kag sa iluhan ta mabalita ka Action Nelson Patenio sa magpakaisa na kaangkon sang minor injury matapos nga kabunggo ang nasakyan ng motorsiklo sa Banwa sang Calatrava. Detalye sini with Action Nelson Patenio. Action Nelson. Action Dorel ang magpakaisa outpatient sa Calatrava District Hospital matapos nga madisgrasya sa ila ginasakyan nga motorsiklo matapos nga ni sila ang makabunggo sa isa ka tricycle sa National Highway sa Barangay Mailong Banwa sang Calatrava Sabado las 11 sang aga. Ang mga biktima Action Dorel ang ginakilala nga Sanday Joven Canoy 21 anyos, Kagarina Garalpi 18 anyos lon sa residente sang Barangay Tigbao sa Amuman nga Banwa. Base sa investigasyon sang kapulisan padulong sa syudad sang Escalante gikan sa Barangay Tigbao ang magpakaisa sakay sa isa ka single nga motorsiklo kag pag-abot nila sa crossing Mahilom inali lamang nga may gliko nga tricycle kag ila na bungguan. Wala naman sang nasamaran nga sakay sa tricycle samtang minor injury naman nga naangkon sang magpakaisa nga gindala sa Calatrava District Hospital. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Madamo gid nga salamat sa aton mga action reporters kag correspondents sa mga balita sa siniman nga aga. Kag of course mga ka-aksyon, la 5:52 Action Radio Philippine Standard Time. Pause kita na for some commercial breaks sa aton pagbalik. Pila ka mga balita national. Magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Nag-champion superpower na ora siya. Tanggal pa Max Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatal. Alright, so good morning mga ka-aksyon. Kay, lang. Hindi na ako tawagin naman. Last nga greetings. Okay, kay... Hindi na ako tuman na nadula. Andrea Huelar, good morning sa imo. Chona Navio, good morning. Jester Isonga, good morning man. Michael Cordero. Evelyn Sinaon, good morning. Hernani de la Cruz. Kay Jocelyn Song Comedia, good morning. Evelyn Sinaon, dra sa may Purogaysano, Barangay Alihis, good morning. Grisel Lagrimas Ricodo, good morning man. Si Valie Jeremy, good morning sa imo, dra sa may Hacienda Kabitukan, grabe no, Kabitukan siya. Barangay Cubay, La Carlota City, good morning. Dra sa may Hacienda Kabitukan, Barangay Cubay, sa syudad sang La Carlota. Kay Maninoy Michael June Season, good morning sa imo. Have a blessed Sunday kastanan nga ARB Family Squad from Nagoya, Japan. Ay nagano ka da nagbakasyon or nag-back to work ka na? Ano ka da Maninoy? Kay Taurus Rig, good morning. Emmy Esmeralda Dolido, Billy Albay. Jubert Manzanares, kay Jessie Ngo, kay Corazon Cabrillos Flatman. Kay Rogelio Hamandre Ayoy, good morning. Atia Kimeriman, morning sa imo Atia. Sa may Mursha. Black Sweater Gulyabani. Felix Gabutan, good morning man. Taboy Gerardino. Si Abner Pineda, may aga. Dala sa may DC3. Sa Alihis nino. Russell Gomez, good morning man. Si Yanyam Odavio or Viado ni Guru ay. Good morning. Christine Menyes Villalobos, good morning. Dala sa may Banwasang Pandanon DSB. Yes, correct. Banwasang Pandanon DSB. Barangay Pandanon, Banwasang DSB. Kay ating morning liwat. Kay Sombito Eden Hope. Oy, good morning sa imo. How are you, Miss Eden? Dala sa may din ka kay subong miss sa US. Kay Joe Ems Anolagam or Magalona. Ay, napasulit yung mga apelyido nyo, ha? Good morning, Landra, sa inyo. May landa ka pagpamati. Kag, ginatamyo ko lang si Leo Talaban sa may Banwasang na Castellana. Good morning, good. Kag sa may birthday galit today sa akong tiya. Good morning. Ay, ara siya galit sa Pontevedra. Ay, hindi ni guro mo ang ginamin ko. Nakilala ko ay. Wait lang. Siya ni
Ari ka na subong sa Pontevedra. Sige, Miss A. Kay tita ko gali, nga may birthday subong. Happy birthday sa imo. And enjoy your day, good Tita Redeem. Artikulo. Kay Jonah Jorzel Zamora. Uy! Jonah? Hay na. Nga naglabot ko sa Jonah. Yung kay birthday, gali subong ni Action Jorzel. Hay na. Ini siya drama. Ini siya naman maka-action. So, birthday niya, gali. Happy birthday, landera kay kay Action Joricel Haina. Si Miss Eden, Eden Hope, see you in Bacolod. Yes, lagi problema, bala miss. Lagaw lang di sa Bacolod, kaya makita ay kita. Especially diri sa station, pwede ka gidi ka lagaw-lagaw. Basta tayo mingon, malang hindi gid ko sako. Kaya mga busy ko, mga 10 a.m. to 11:30. So, mo ko na nga tayo mga busy, mga 9 to 11 gid. Though, hindi, tagig ka ma-entertain mayo kung magkanto ka di. So, kung aga, pag ito, so pwede na ako mga 12 Pero mga gwa-gwa mga gyapon na. Okay? So, sige, standby! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Last size in punto Action Radio Philippine Standard Time. Kaga sa sining kagaynan mga ka-aksyon, i-check tang patrol sa iyang mga balita nga natipon sa siniman nga aga. Kaya padayon nga paglibot. Sa patrol with Action Zil Menardo. Action Zil?
Action Dorel, nakumpiskar ang 47,600 pesos nga balor sang illegal nga droga sa isa ka individual sa drug buy-bust operation sa Bacolod City Police Station 8 kagabi, Nobyembre 12, 2022 sa Purok Villa Esperanza, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan nang ginkilala kay Roland Benet, 53 anyos, anay empleyado sa isa ka telecommunication kag residente sang amuman nga lugar. Na-recover sa suspetsado ang 4 ka sachet sing ginasuspetsohan shabu kag nagabugat sang 7 ka gramos. Sunod sa suspect, nag-intra ini sa illegal nga aktibidades bangod wala ini sang palangitan-an matapos naghalin ini sa iyang nga trabaho bangod hindi na makagwantas sang biyahe. Ang suspect sa karon yara na hunong sa Police Station 8 kag nakatala na nga pasakaan sa kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 Section 5 kag 11. Balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo, una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo kanya salamat Action Zil sa imo balita nga gindulong siniman niya aga. Kag sa aton mga ka-aksyon, madamo kanya salamat sa inyo pag-upod sa siniman niya aga sang Domingo. Stay safe and God bless us all mga ka-aksyon. Ini naman sa Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.